Nagpasalig ang Dueñas Municipal Police Station nga may ginauyatan na sila nga mapagod nga ebidensya para pasakan sa kaso nga murder ang tatlo ka individual nga involved sa kamatayon sang 15 anyos nga solterito nga napatay matapos ginatok-katok buno sa interview sang bombo radyo kay Police Lieutenant Floripis Subire. Ang Deputy Chief of Police ang Dueñas Municipal Police Station iyagin pahayag nga bisan pa nga alias pa lamang ang ilan ay balawaan sa dawa ka suspect. Mapadayon gihapon ang pagpasaka sang kaso bangod mayara sila sang nauyatan nga mga testigo nga upo sa napatay nga solterito. Dugang pasang kapulisan, mafile gid ang kaso bisan pa nga ang biktima ang nagapangabuhi lamang upo na 72 anyos nga lola nga mong ginakabig pinakamalapit nga himata sini magluwa sa iya utod bangod broken family ini. Ginapangabay nila ang mga sospek nga magsungka na bangod hindi maguntat ang otoridad tubtob nga hindi madakpan ang mga ini. Nibalawaan nga una na aresto ang isa sa tatlo ka mga sospek nga si alias Tamtam apang parayon sa gihapon ang pagpangita sa dawa ka kaupdanan sini. Parayon pa investigasyon sa kapulisan sa insidente samtang ginapreparar ang mga dokumento para sa formal nga pagpasaka sang kaso. Sa duha pa ka suspect nga involved kagad sa natabo, nagahangyo lang kita ang anila ang Dueñas Police Station rather nga sa pagpamuno sang aton nga HPC Police Captain Francis Layog nga mag-surrender na sila ka atubangon nilang ilang kaso para nga hindi na sila mabudayan pa.